Sa karon nga nagsugod na ang tagtaganay sang financial assistance presyohanay sang bugas, kamusta na bala? Supply sang well-milled kag regular milled nga bugas bastante na bala. Ini gitutukan ni Zen Kilantang live. Zen? Maayong aga mga kapuso, matapos ang isa ka semana nga pagpatuman sang price ceiling sa bugas sang gobyerno, hibaluan tusubong ang presyo sang local rice kag imported rice. Diri sa Banwa sang Pavia, sa piyak sang kaperdihan sa mga negosyante, nagsunod sa gihapon sila sang price ceiling. Sa diin nagabili ang well-milled rice sang 45 pesos ang kilo, kag 41 pesos sa regular milled rice, apang talalupang don nga may iban nga baligyaan sang bugas ang wala sang may ginabaligya nga regular milled rice. Inibangod na budlayan sila sa pagpangita sang supply sang regular milled rice. Diri sa Pavia Public Market, nagabili sa 46 to 48 pesos per kilo ang lokal nga bugas, samtang 50 to 54 pesos naman ang kilo sang imported nga bugas nga halin sa Vietnam. Kung special rice naman ang ginapangita sa mga konsumidor, nagabili ini sa 58 pesos kada kilo. Sunod sa mga rice retailer, kung magpadayon pa ang price ceiling sa bugas, posible nga dako man ang kaperdihan nila sa negosyo. Ginabantayan naman nila ang financial assistance sang national government nga 15,000 pesos. Nahibaluan nga nag-umpisa na kahapon ang payout sang bulig pinansyal sa mga apektado nga rice retailers sa Western Visayas, sa diin may 250 kakabuusan nga benepisyaryo ang makabaton sang ayuda sa rehiyon pinaagi sa Sustainable Livelihood Program sang DSWD. John? Madamo ka salamat sa update, Zen Kilantang.